Malapit 2,000 nga pulis sa Campo Delgado, ICPO kag IPPO lakip nang halin sa National Support Unit sang kapulisan magapakigbahin sa local absentee voting nga nag-umpisa subong nga adlaw. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Pinaagi sa manual system nga pagboto, nagpakigbahin ang 379 ka mga kapulisan gikan sa Iloilo Police Provincial Office, 230 gikan sa Regional Headquarters, kag 354 gikan sa Iloilo City Police Office, 129 gikan National Support Unit, 438 gikan sa Regional Mobile Force Battalion, 185 gikan sa Regional Personal Holding Administration Unit. Sa kabilugan, 1,715 ka mga pulis ang ginalauman nga magaboto sa IPPO para sa local absentee voting. Kaga isa dira nga adiri sa Iloilo Police Provincial Office, one thing is we have a venue. Kaga medyo strategic siya sa tanan nga mga pulis naton nga nag-apply sa nga local absentee. Suno kay Lindiro, hindi tanan nga kapulisan nga maga-duty sa eleksyon ang nag-avail sang absentee voting. Apang sunod sa iya, sa mga madestino sa malayo nga lugar nga mga pulis ang kalabanan ng absentee voters. Aton nga mga kapulisan, kabahin man sang bilog nga pumuluyo nga nag-expectar sa nga tawag nga maayong leadership no sa aton nga gobyerno. Kag aside from that is this is one way also to exercise our rights, constitutional rights. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.